Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Martes, pitsa 21 na, bulan sang Hulyo, tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang sa Aksyon Reports, first portion. Aksyon Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga LGO kag grupo nga nagdonar sang pundo sa silay COVID laboratory, ginpasalamatan ni Gobernador Lacson. Councilor Nobero, ginabi-abi ang lahi nga ginpirmahan ni Presidente Duterte nga naga-adjust sa pitsa sa pagbukas sang klase. Nasapuan nga bangkay sa syudad sang Sagay sa tung adlaw sang Sabado nagapabilin Mr. X. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Pangunahan sang Presidente sang Senado Vicente Soto ang Senate investigation angot sa kamatayon sang 19 ka mga bilanggo sa New Bilibid Prison nga ginangot sa COVID-19. Nagpareho gid ba? 19 ang patay, 19 COVID-19 man ang ginkamatyan. Suno sa senador, magapile ini sang resolusyon sa tuyo maimbestigar ang isyo tungod madamo nga pamangkot ang wala masabat. Pareho sang kun nga wala gid autopsy. Ginpahibalo ang imata kag nga wala na pahibalo ang Department of Justice. Amo ini ang pila ka mga investigasyon nga patigayunon, kung sa bagay, madamo-damo gid siguro ang nalatnan. Lantawabla ko anong kahimtangan sa mga bilangguan na nagaginutok lang sa sulod sang mga karsel. Kung gahinulid ka mo dira, pagkaon gatililipon ka mo, mag-istoryanay gatililipon man ka mo, sigurado madamo ang malatnan. Sining kagaw nga ni. 19 ang nagkalamatay, posible madamo pa ang mga nagkalalatnan sa sulod sang bilangguan. Dapat atipadon ini sa aton gobyerno. Maining iban wala na makalabot bitay sa una sang tiyempo nga may silya elektrika pa, nga ginapapungko sa siya nga may kuryente. Subong niya, hindi na problema. Wala na gastong gobyerno. Gakatumba lang ang mga bilanggo bangod sang COVID-19. Sigurado gid, hindi maayo ang pag-atipan, mahigko ang palibot, kag wala sa nagakaigo nga pagtamod, kag paghatag bulig sa mga bilanggo. Ini ang dapat osisaon sang Senado sa investigasyon mismo sang Presidente sang Senado Vicente Soto III. Ini nga mga bilanggo ti makasasala siling sa iban, kriminal ini sila kag iban pa, pero ini sila ginsuloda para magreforma kag hindi dapat mapatay lang. Bangod gin pabayan, wala ginaatipan, labi na gid sining karon hindi makita nga kagaw makamamatay nga COVID-19. Nagakadapat lang nga tagaan igtalupangod sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Mabalik kami
Pagkatapos sang pila naton kapahibalo sa aton mga kauturan, labi na gid ang aton mga plantador nga may ara papaagi para magtinad ang inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro ha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa subtob 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom ka kagdalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique para patambok, may posporos para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod, ukon acidic na nga duta. Sira, ini magaresulta sa mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unit kung sa inyo suki nga balaligyan. Sa duga nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:48. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:55 na, morning. Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ng palibot? Kamusta na mga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang mga presyo sa merkado? Inatanan idulong sang aton patrol, samtang padayon sila nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Kumo Martes subong, ang nagaman sa patrol, dalaga na siya. Ang gwapa namon gali, amo nagaman sa patrol kay Martes. Updan kita ni Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Maulanon nga morning, Aksyon Fred, sa kag sa tanan naton nga mga aksyon aga Aksyon Fred no nagtulotalithi naman ang kalangitan pero ti ko manotice mo Aksyon Fred no sa sini nga mga tiyempo bala nga kung aga gani perteng tagiti sang init pagkapon-hapon gulpi lang mabubo naman ang ulan. So ti amo man nga panahon nga uso man ang ubosip-on trangkaso Aksyon Fred kay ti naglain-lain mano ang huyop sang hangin. Pero anyway, Aksyon Fred, ang dalanon subong sa syudad sa Bacolod na matawhay gid. May ara man kita nakita sa mga nag-jogging na pero ti kabalo ko do nag-U-turn to sila Aksyon Fred. Wa kay nagamat-amat to sila talithi. Wala man sila sang may mahimo kay do ka ano ba Aksyon Fred, do ka lain naman guro kung pwede gyapon kay ara naman sa new normal naga-jogging ka, nagapamayon ka, pwede lang man guro, no? Maduga ang kapoy ni Aksyon Fred. Kaya mabit-bit pa sila sa payong. Pero pwede lang maka-exercise sa tagsa nila ka mga puloyan. Pero ang mga naga-jogging Aksyon Fred, ang ilaw lang ang mas, nagamas nila, nagabalon sila sang mas, pero ara sa sagang.
kung base malabyan sa ato mga kapulisan, base arestohon sila. Pero may mga human consideration man yung ginatawag Action Fred. Kaya do kahapo man kung nag-jogging ka nga nagasuksok ka sang face mask, Action Fred. Pero sa aton diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kapo ni Action Fred nadugangan sa 34 ka panibag-ong nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas inaya. Pero may isa kana-record nga authorized person outside residence o kon apor, nga isa ka 44 anyos nga lalaki nga taga-syudad sang Muntinlupa. Sa record nga ginpagawa sa Department of Health Western Visayas, 797 ang kabugusan nga kaso ng COVID-19 sa iyang site, nga may 311 ka aktibo, 471 ka recoveries kag 15 Action Fred ang napatay. Sa 999 laboratory results nga ginpagwa, 35 ang nagpositibo kag wala sang repeat test, samtang 952 naman ang negatibo kag 12 ang repeat test. Ang paninibago nga napatay Action Fred, isa ka 52 anyos nga lalaki nga taga Santa Barbara, probinsya sang Iloilo, samtang ang probinsya sang Iloilo may pinakadamong recoveries para Action Fred nga naglambot sa 44, siyam sa Negros Occidental, duha sa Capiz kag tig-isa naman sa syudad sang Iloilo kag Guimaras. So diri naman sa Bacolod Action Fred 14 sa Bacolod non, kag apat man ka Negrosanon ang kalapkit sa nagpositibo sa COVID-19. Sa record sa DOH Region 6 ang mga Bacolod non yung nagpositibo ang inalakipan sang 7 ka locally stranded individuals, duha ka OFW kag 5 ka non-LSI o kon OFW. Apat sa mga nagpositibo Action Fred taga syudad sa Bacolod ang naka-home quarantine, samtang ang apat ka Negrosanon ang ginalaki pa naman sang mga OFWs nga taga syudad sang Himamaylan, Victorias, Banwa sang Tuboso kag Ibi Magalona. Ang apat naka-facility quarantine in sila Action Fred. So in total ang Negros Occidental may ara na sa karon sang 272 ka COVID-19 cases, samtang sa Bacolod Action Spread 92 ang COVID-19 cases nga may 36 ka active cases. Kahapon Action Spread na nakabaton kita sa data sa mga positive cases gikan sa LGU. So far ang pinakadamo di Action Fred ang syudad sang Cadiz nga kon ang Banwa sang Calatrava nga may ara sang 22 ka kaso sang COVID-19. Busilingon Action Fred no, may ara ang mga resident lang na nga taga dira nga Banwa o kon syudad, pero hindi within dira mismo Action Fred no. Usually mga LSIs kag OFWs naton nga gikan dira man sa lugar. Ikaduha Action Fred sa data dire amo ang syudad sang Sagay nga may ara sang 19 Action Fred, kag ginsundan sang syudad sang Escalante kag Himamaylan nga may tag 17. Ikatatlo man o kung ikapat Action Fred ang syudad sa San Carlos kag ang syudad sang Bago nga may tag 16, kag ang Cadiz 13 man Action Fred mo na ina ang aton top 5 sa positive cases per LGU Action Fred no. Kag ang sa ato naman nga Bacolod cases Action Fred sa 92 may ara kita sang 36 ka active cases, 52 ka recovered cases, kag apat Action Fred ang nagkalamatay. Sa ato naman nga mga ka-aksyon bala para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 may detoxifying compounds nga nagatin na sa atong dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, toxic kag cancer. Para sa healthy nga liver, mas nami nga updan sa pag-inom sang nagabalanse ka nagapabakod sa aton immune system, ginatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Ang may nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Sa aton mga ka-aksyon, wear your face mask lang, patuman ang social distancing, kag stay safe gid
sa tanan. Basikalin sa patrol ang ka-aksyon yung aksyon ibinaboto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Kamusta kamudira? Maulo-ulanon ang panahon pero hindi magkalipat padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa live. Ibig sa aga ha, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon sa live acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Kag ginaagda kamo, bakal gid kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon mayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa balatian nga naghahanap magtapik sa aton kalawasan. Life Extension Vitamin D3. Mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, mga LGO kagrupo nga nagdonar sang pundo sa silay COVID laboratory ginpasalamatan ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sa ni upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Lubos nga ginpasalamatan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pila ka mga local government units o kon LGUs sa Negros Occidental kag pila sa ka mga grupo pa sa pagdonar sang bulig pinansyal sa provincial government para gastuhon kon gamiton sa operasyon sang molecular laboratory sa syudad sang Silay para sa COVID-19. Suro kay Lacson, ini nga mga LGUs, amo ang Escalante, La Carlota kag Sipalay, nga nagdonar sang tag 100,000 pesos kada isa, ang Isabela 50,000 pesos, Binalbagan 200,000, kag may napermahan naman kahapon ang gobyerno provincial nga kasugtanan sa lokal nga panguluhan sang Manapla. Magluwas rin suro kay Lacson, naghatag man sang ako nagdonar man sang 50,000 pesos ang National Federation of Gamefowl Breeders Foundation Incorporated, pati na ang Negros Permit Miners Association sa balor nga 231,000 kapesos. Nagasalig si Lacson nga ining contribution dako mabulig sa operasyon sang molecular laboratory. Rest assured that this contribution will really be of big help for our molecular lab. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Mabalik kami, dugang nga isyu, dugang nga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
bugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na kapi-kapi na kamo Dr. Alfred's Green Coffee. Aber, bilog nga pamilya
nagapangapi na kamo, healthy pa kamo. Ining Dr. Alfred's Green Coffee ginhimo gini sa priska mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded sang phytonutrients. Nadiskubrihan dito nga kung berde pagali ang kape, purti ka powerful sang iya sini natural antioxidant. Nami pa ni siya kay bangod loaded sang phytonutrients, nagabulig sa tinlo sa inyo tinae, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinong aton colon, malayo kita sa masakit. Pwede sa kabataan, sa mga estudyante, nagaabring ilang memorya, dawla ginakapoy, mapagsik, perme, dawla ginatuyo. Hindi ka mo magproblema. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal ninyo sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Sa aton sini mga mangunguma, nagaproblema ka, nubo patubas, may solusyon, gamit ka, unique complete fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 kasako sang unique complete fertilizer kag isa ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang gumay. I-follow up ninyo sang 3 ka unique complete fertilizer kag isa ka sulpato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta maayong patubas. Gusto nyo pagbago, kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo. Gamit na sang unique complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ba, lapit lang ang suna ni Presidente Rodrigo Duterte, ang PNP chief si General Archie Gamboa, siling niya ginapananaw yan na, nga magaprotesta, magapudag-pudag naman ang madamo nga sektor sang aton sosyudad. Bangod sa kadamo sang isyo, nga daw hindi matulon sang pila ka mga grupo kag pila ka sektor, tisiling ni Gamboa, abi pwede patigayunon tang inyo protesta. Online lang, para nga maproteksyonan taman ang aton isig katao, para nga may social distancing kag iban pa. Abi lang taon ta. Kung bala ang magaprotesta, magaupod sa panawagan ni PNP Chief General Arce Francisco Gamboa nga online lang patigayunon ang protesta. Dihamak nga pagpudag-pudag sa mga dalanon ang mahimo ma-experience naman kung patigayunon ini sa dalan ang protesta. Kadamo sang ginasinggitan subong ang pagpamalabag sang anti-terror nga laye, ang pila ka mga dalagko nga mga isyu, ang pagpasira sa isa ka television network nga subong ginaplanuhan naman, ngarang kadahon naman sa pila ka mga kamera, hindi pa sila ayawan nga wala matagaan prangkisa, daw iakusar pa nila kag pabayron pa among television network, kag iban pa nga dalagko nga mga isyu. Aber, panilagan ta sa Hulyo 27 kung ano ang pipila ka mga lihok protesta ang patigayunon sang pipila ka sektor sang aton sosyudad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan. Panugyan para sa aton mga kauturan nga daw nagaproblema sila nga may mga bukol nga nagatubo sa lawas, sila liog, goiter, bukol sa baga, tumor. Ang aton panugyan tunawa ninyo. Pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Kasi ang una ginapaoperahan ini. Ang pag-opera wala gid problema. O galing nga mula na, may agi, may pilas, may pinalian, labi nagay kung sa liog, ining goiter bala. Di kundi pilasan ina, may marka ina siya.
kalain tulukon, labi nagi kong dalaga pa ikaw, no? Pero ang panugyan naton, kumo may ara na tukiban nga pangpatunaw sini, amo nang gamitan ninyo. Santon Plus Herbal Capsule. May mga testimonya, maayo gid magpatunaw pakopos sa bagabukol nga nagatubo sa inyo lawas. Ikombinar nyo pagid ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Iniya pabakod-bakod lawas ni para hindi kadali tapikan trangkaso o bosipon nilanat nga among ginhalinan sa COVID-19. So, kon ang kombinasyon Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, sigurado mabakod ang aton lawas. Wala ni gabulag ang duha ga upod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede ninyo mabakal paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik kami, dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Diri kita, Balita City Hall. Councilor Noviero ginabi-abi ang layi nga ginpirmahan ni Presidente Duterte nga naga-adjust sa pizza sa pagbukas sang klase. Balita City Hall. Detalye sini, upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, padayon ang preparasyon sang LGU sa Bacolod City kag Department of Education diri sa syudad. Angot ini sa pagpatuman sang blended learning posible sa mabot nga Agosto 24. Ini Aksyon Fred, apisar nga mayara sang ginpermahan nga layi si Presidente Rodrigo Duterte nga nagahatag sa iya sang poder nga mag-set o kung magtalana sang petsa para sa pagbukas sang klase sa tion nga ang Pilipinas ang yara sa state of emergency. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Committee on Education sa SP. Isay ni Aksyon Fred ka welcome development bangod sa siya abnormal man ang sitwasyon sa Pilipinas bangod sining COVID-19 pandemic. Suno kay Novero, apisa sini padayon sa karon ng ilang preparasyon upod man ang DepEd Bacolod sa pagpatuman sang blended learning. Suno sa konsehal, magluwas sa ginaplanong pagtukod sang community radio, plano man sang syudad nga hatagan sang risograph machine ang kada public school sa syudad para sa pag-produce sang modules kag pagbakalman sang duha ka mobile hub Aksyon Fred nga magakadto sa mga lugar nga may kabudlayan sa pagpatuman sang blended learning. Meantime, kay wala pa bago nga mando ang presidente, kag ginapaabot tagid nga maabot gid na siguro, pero kay wala pa na niya naman doan ang rescheduling, sige-sige ang aton preparasyon. Okay. Ang aton budgetary allocation sang sistema nga bago sa pagtudlo na nag-involve sang modular, nag-involve sang online, blended nga instruction. Nabatian si City Councilor Renesito Novero. Kang sa mga kaaksyon naton indigid magkalipat ka maginom sang Santon Plus Gold. Halungan nato ang aton ikaayong lawas sagod malikawan ang mga masakit dapat epektibo nga food supplementa ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa mga may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa health problems. Santon Plus Gold sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre start your day right pagi sa pag-inom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna nga kape mga kaaksyon nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa badamong nga balatian kang isang cancer, nagabato sa mga infections, nagapanubos ang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center
Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita nasapuan nga bangkay sa syudad sang Sagay sa tung adlaw sang Sabado, nagapabilin Mr. X. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, nagapanawagan kihapon ang Sagay City PNP sa kung sino man ang pamilya. Sining isa ka Mr. X nga nasapuan patay sa Hamago Beach Resort, Sitio Luok, Barangay Old Sagay, Syudad sang Sagay santong Sabado sang hapon. Sa pagpalayag ni Police Major Albert Singh ang hepe sang Sagay City PNP, wala pagid sa may nagpadulong sa ila sining talatapan agod kilalahon ini. Liwat niya nga ipabalo sa publiko action na Fred nga ang lawas ang biktima may ara sang tato nga Jubert, naka-shorts ini, malipot ang buhok. Bali nagdiskubrihan man lang isang pumuloy dito nga may isa ni ka lawas nga nagdaw-daw so magiging tawag siya. After that, dala na to din sa isa ka nangyari yan sa aton. Ganti na, wala kapitasang may wala kapitasang klima. I see. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ni. Ako po
Philippine Standard Time, las 5:53 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lawas? Nagabulig tinlo, pabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang resulta niya, Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyong blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, dugangan niya. Kulang ka magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amo na ang panawag sa iya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, 61 naman ka mga violators diri sa syudad sa Bacolod ang nagdagpan. Mangod wala sa gihapon nagasuksos ng face mask paglapas man sang curfew, kag wala nagapabili ng social distancing. 30 diri nagdagpan sa police station number 1, 3 sa police station number 2, 13 sa police station number 6 na pulo sa police station number 7, kag 5 naman Action Fred sa police station number 8. Samtang bangkay na sang nakita ang 8 ka tuig nga bata nga lalaki matapos missing sa Julio 19 matapos naanod samtang nagapaligo sa suba sakop sa Barangay 3, syudad inisang Himamaylan. Ginkilalang biktima kay Jerome Guguan kag residente sang amuman nga lugar. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa kapulisan, las 3 ang hapon Hulyo 19 sang naligo sa suba ang biktima kag bangod sa mabaskog nga current sa tubig kag baskog man nga pag-ulan, rason nga naanod kag nasapuan aga sang Hulyo 20 sa idalom sang Taytay sa Luguay River sa syudad man sang Himamaylan. Ang bangkay sang biktima ang ginkilala mismo sang iya sini nga amay. Sa aton mga kaaksyon, nagkaibulo ko mabalang at sa sining nga panahon, importante ang ikaayong lawas. Agad na likawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold. Kaya ang Santon Plus Gold, mas gin pa-improve kag mas epektibo na mga mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargos o garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, igko nga dugo, hypertension, pagpalahubag, bukol kag iban pa. Mag-inom sang Santon Plus Gold, mabakalang sa mga butika. Kag sa ato naman nga pagpangape, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo. Kaya ang Santon Plus Coffee Mix, himo ini siya sa sunstone, soya kag malunggay. Nagabulig sa pagparubo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kung tinaay mahapos pagpagawa sang higko sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Napahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod.
Bitaw ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease. Time lasais 1, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.